Sa number 2, hindi na kinahanglan ng vaccination card o kung negative RT-PCR test result para makaboto. Inyang ginklaro sa COMELEC sa mga bumuloto karon nga pila na lamang kaadlaw ang nabilin kag election day na. Suno kay Bacolod Acting Elections Officer Revo Sorbito, importante nakamask kag magsunod sa physical distancing sa pag-abot sa polling center santo sa pagsulundan. Ang mga magaboto nga may 37.5 degrees Celsius nga temperature sarang sa gihapon makaboto sa gin-designate naman nga isolation polling places. Pwede ang mga botante magdala sang ilang nga guide sa luyag nga botohon. Pahanumdum sang COMELEC, iga shades ang eksakto ang balota kag hindi mag-overvote bangod hindi ini pagbasahon sang VCM. Ehemplo, kung 12 ang kinahanglan nga konsehal, hindi dapat magsobra sa 12 ang pilion. Sa mga kandidato, May 7 ang last day sang campaign. Lasay sang aga tubtub 7 sang gabi ang botohay sa Mayo 9. 50 ang nag-abot nga contingency VCM para sa Negros Occidental kag duha sa Bacolod City. Kung tayuyon man lang ang tanan kag wala sang technical nga problema, last 12 o kung launa sang kaagahon sa Mayo 10, mahimo may trending na nga makitaan sa resulta sang eleksyon sa Bacolod City suno kay Sorbito. It falls sa responsibility sa aton nga voters. Sila na lang maghano. I know it's gonna be crowded, it's gonna be malinihanay, so kita na lang niya maghatag obligasyon sa aton lawas nga mag-observe sa social distancing because we want to avoid, of course, after the election sa unang ginambal nila nga may mag-surge naman tayo because of this, no? So we want to avoid that. And of course, in the next few days, ma-end na nga ito ng campaign activities. We remind our candidates, their supporters, no, to continue, no, doing these activities peacefully lang. No? So far, we don't have any reported incidents, no, would cause us to worry or cause for concern during the elections.